Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sububabatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yanin ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Negros Occidental Governor nagpanawagan sa pag-isa sang sugar stakeholders. Partnership sa tunga sa Bacolod LGU kag pribado nga kumpanya gina-consider para ma-develop ang Manukan Country. Katapos ang NPA, patay sa encounter sa Himamaylan City. Reklamo sa wala nagahubas nga baha sa Barangay Mansilingan sa Bacolod, ginaksyonan. Kag sa good vibes, Talisay City Street Cleaners nagaguyod sang kariton para masegregate na nga daan ang basura. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginareklamo nga wala nagahubas nga baha sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City, ginaksyonan. Ginpadulungan ng Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office Head nga si Dr. Ana Maria Laarni Pornan kag Councilor Pau C. Kauparang City Engineer's Office para inspeksyonon ang ginareklamo nga wala nagahubas nga tubig baha sa Jaime Subdivision, Puro Kasilingan 1 sa Barangay Mansilingan. Ang pagbaha ang tugas ang kapaslawan sang developer nga magbutang sang drainage system sa subdivision kag wala nagamit nga alagyan sang tubig. Ang CEO kag DRRMO ang nagdala sang water pump para ipasuyop ang wala nagahubas nga tubig para malikawan nga pangitugan sang lamok kag indi magresulta sa pagdamo sang kaso sang dengue. Ginpatun-an pa ni Mayor Albi Benitez, sa city engineer, kung paano mahatagan sang permanente nga solusyon ang problema sang mga residente. Sa number 9, kaso sang dengue sa Western Visayas lapit na maglaabot sa 9,000 mark. Apat naman ang ginreport nga bag-o nga dengue deaths. Sa Morbidity Week 30, kung July 24 to 30 nga report, 594 ang bag-o nga report nga dengue cases sa Western Visayas. Sa kabilugan, humalin Enero, 8,647 na ang kaso kung 543% nga mas mataas kung ipaanggid sa amuman nga tion sa 2021. Ang Negros Occidental sa gihapon may pinakamataas nga na-report nga new cases sa among nga datos, 193 new cases. Nagasunod ang Iloilo Province nga may 162 new cases kag Antique nga 18 new cases. Nag-report naman ang Sangkapis ang pinakauna nga dengue fatality. Ang regional death count sa karon yara na sa 50 as of July 23. Ang Guimaras lamang ang may zero dengue-related death sa rehiyon. 35 naman ang new cases sa Bacolod. Sa number 8, Benitez administration hindi magamit sang pondo gikan sa Special Education Fund para ipangbakal sang libre nga school supplies. Nakasaad sa Educational Materials for Public Elementary Students Ordinance nga gin-author ni Anay Councilor Cesar Distrito ang pagtala na sang pondo para sa pagbakal sang libre nga mga school supplies sa mga estudyante. Suno kay Mayor Albi Benitez, hindi mahimo magamit sang syudad ang pondo halin sa Special Education Fund amo nga gintinghuan nila nga liwat mapangitaan sang pamaagi agud may mabaton nga libre nga school supplies ang mga estudyante sa public elementary schools. Si Councilor Al Victor Espino nga amo ang pamuno sang Committee on Education sang Konseho ang nakigsugilano naman sa alkalde para mapatud ang igatalana nga pondo para sa pagbakal sang school supplies. Humalin sa nagligad nga tinuig, nagalabot sa masobra 68,000 ka mga estudyante ang nakaambit sang libre nga mga notebook, lapis kag ballpen pati na mga bag sa 47 ka mga public elementary schools sa Bacolod. Wala pa kami kasturyanay on the actual amount. No? We were just talking about making sure nga malapot ni mga school supplies on time. So ang among kasturyanay was more on the timing of the release of our school supplies. As to the amount and where it will be sourced, we have not finalized that. No? And if you say it is illegal in special education fund, then he cannot do it.
and we will not do it. But of course, rest assured we will comply with all legalities. Our city legal officer is also here, and we're also conferring with our finance committee on the best way to disperse that once there's already a closing. Sa number 7, duha pagid ka mga outlet nga illegal nga nagapatayo sang STL sa banwa sa Binalbagan kag Sipalay City gin-operate sa National Bureau of Investigation. Pero sunod sa kay NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino pag-abot sa mga operatiba kahapon sa Vikings peryahan ng bayan sa natungdan nga mga lugar, ini ang sirado na. Agosto 6 sa ginpatigayon ang test bet. Agosto 8 naman ang surveillance kag sadtong Agosto 9 naga-operate pa ang mga ini sunod sa kay Baldovino. Isa sa mga ginalantaw nila nga mahimo may naghatag sang impormasyon rason nga nagsira ang mga outlets sang Miyerkules. Igasab pinas ang NBI ang mga tag-iya sang luta kag sang building para mausisa. Sandig sa lahi, sunod sa kay Baldovino, may salabton ang mga nagatugot sa pag-operate sang illegal nga panahor. Dugang pa ni Baldovino, may mga illegal nga STL operation, may kaangtanan man sang outlet nga ginraid sang NBI sa Libertad Market sa nagdigad nga Biyernes sa Bacolod. Ginapatod sang NBI ang mga operator kag financier sang sining mga illegal nga panahor. Ang Super Lucky Bigler Incorporated lamang sunod sa Philippine Charity Sweepstakes Office ang may otoridad sa pag-operate sang STL sa probinsya. Yun po ang hindi malinaw sa amin ngayon. Oo. Bakit nung adjust kahapon biglang sarado itong mga pwesto? Oo. Araw ng Agosto 9, nag-ooperate pa daw ito. Hanggang gabi, 3 beses ang collection nila ng bawat araw . Ang informasyon namin, nag-umpisa silang mag-operate yan nung itong mga unang linggo lang ng Agosto. Oo. Related po ba sila sa Bacolod, sir? Maari pong related yan sa Bacolod, yung hinuli naming una dito sa Bacolod. Sa number 6, senior citizen patay matapos nga mabungguan sang salakyan. Patay 78 anyos nga si Aurelio Artus matapos mabungguan sa salakyan kahapon sa highway sa barangay Damgo, Banwa, sang Ibi, Magalona. Sunod sa traffic investigator, nagtabok lang gikan sa iyang balay nga yara sa kilid lang sang dalan ang biktima sang siyang mabungguan sang salakyan. Sunod sa PNP, yara sa kurbada ang amo nga bahin sang dalan kag madasig man ang pagpadalagan sang driver. Nagtinguha pa ini nga magpondo sunod sa pulis apang nalapot gid si Artus. Na ospital man ang driver nga nasamaran man bangod sang pagbunggo. Sa number 5, katapos ang New People's Army ang patay sa encounter nga nagluntad sa Himamaylan City sang kahapon nga adlaw. Patay ang isa ka ginaligar katapos ang NPA nga ginkilala kay alias Val sa engkwentro nga nagluntad kahapon sa tunga sa mga rebelde kag tropa sa 94th IB sa Philippine Army sa Barangay Buenavista, Himamaylan City. Ang biktima ang isa man katumandok sang amo nga lugar. Sunod sa Army, nakabaton sila sing impormasyon angot sa pagpangilkil sa mga rebelde sa lugar kani nagpatigayon man sang combat operation ang militar sa area. Kinabulubanta 20 ka mga katapos ang NPA ang enkwentro sang tropa. Naglabot sa 30 ka minutos ang bayluhan sa lupok nga ginkamatay sang isa ka rebelde. Na-recover man sang Army ang isa ka M16 rifle, mga bala kag mga pagkaon nga ginapatihan, ginkuha sa mga rebelde sa mga pumuluyo. Sa number 4, duha ka mga persona nasapwan patay sa Bayawan City, Negros Oriental. Nasapwan nga patay ang duha ka persona sa Martes sa Barangay Nangka sa Bayawan City. Ang mga napatay amo sanday Amalio Layasan kag Makoy Gaitera nga lunsay mga mangunguma. Sunod sa PNP, parehong may pilas tugas ang panglabo sila. Ginihibalo pa sang PNP kung sino ang sa likod sa insidente kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa mga biktima. Sa number 3, mga nag-expire nga bakuna ang ginbakal sa Bacolod City sa AstraZeneca Pharmaceuticals ang mahimo manging kabahin sa patigayunon nga congressional inquiry. May report si Nico Delfin.
Wala pa sang nabaton nga notice ang local government sa Bacolod halin sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated angot sa baleran para sa kapin 650,000 doses sa COVID-19 vaccine. Kapin sa 434,000 ang nag-expire sa Department of Health Central Office sa Manila. Suno kay Dr. Carmela Hinsoli, pamuno sang City Health Office, may 20,000 doses ang bakuna ang na-deliver sang Hulyo pero wala ini maubos antes nag-expire. Ang anak-anak naging kami nga tambot sa among matambok. So when you expired ang 20,000 I know, we requested and hinhabol naman for the last 2 weeks. So, indicate na lang po ang 20,000. Yung mga wastage. Si Mayor Albi Benitez ang nangayo na sang bulig sa national government para masettle ang balayran sa mga nag-expire nga bakuna nga gin-advance purchase sang Lenardia administration. Suno kay Benitez, ang mga nag-expire nga bakuna ang mahimo mangin kabahin sang natalana nga congressional inquiry. It's not just Bacolod. There are several other LGUs as well as the national government that has expired vaccine. No? Kung hindi ko ganito magsala, galambot billions ang vaccine na nag-expire sa atin. And that will be a subject now for our congressional inquiry. Samtang karon nga nagahilapit naman ang pagbalik sang face-to-face classes sa Agosto 22, mabasko nga ginahaylo sang pamunuan sang CHO ang mga ginikanan nga pabakunahan na ang ilang mga-eskwela nga kabataan. We strongly advise the parents to have their kids vaccinated. Para at least na wala inclination sa forthcoming na school opening. Ina-advise na natali pala, itanawin nila ang future sa kabataan. Kag ang health ng kabataan. Kung ikaw man ang parent, would you want your kid to be exposed to those na non-vaccinated? Kasi syempre hindi. Prioridad man sang Benitez administration ang kampanya kontra dengue kag ang paghatag solusyon sa posible paggutok sang trapiko sa pagbukas sa mga pampubliko nga eskwelahan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, Alkalde sang Bacolod iga-consider ang public-private partnership para mas ma-develop ang Manukan Country. Sa ginpatuman nga pagpangusisa sang Joint Market Inspection Team, natukiban nga kalabanan sa mga 27 ka mga stall owners sang Manukan Country ang wala sang business permit. Wala man sila nakapasar sa sanitation inspection sa City Health Office. Ginduso ni Councilor Celia Flor ang pamuno sa Committee on Market and Slaughterhouse nga ginakinahanglan nga ma-rehabilitate ang Manukan nga ginakabig tourist attraction sang syudad. Ginsiling naman ni Mayor Albi Benitez nga sa karon may yara na sang private-public partnership proponent nga ila gina-consider agud ma-develop kag mapabilin ang Manukan Country nga kabahin sang kultura sa mga Bacolodnon. Ginalauman sang alkalde nga ma-reconcile sa mga stall owners ang ilang arrears nga naglabot sa 8.6 million pesos. Ang konseho sang syudad ang natalana man magpagwa sang ordinansa agud matagaan sang amnesty ang mga stall owners sang Manukan Country kasubong man ang masobra 1,900 ka mga market vendors sang 3 ka mga dalago nga merkado nga may kapin sa 24.6 million pesos man nga arrears sa syudad. That's right. As long as we can reconcile both the desire of the city to preserve that culture, to preserve that kind of mga establishments, and work with the BPP proponent for possible the upgrade of facilities, then we will consider. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Governor Eugenio C. Lacson nagapanawagan sa paghugpong sang sugar stakeholders sa Negros Occidental. Sunod sa kay Lacson, hindi na nagakabagay nga parayon pa nga istoryahan ang issue sa tunga ng Vice Governor Jeffrey Ferrer kag bago ginapoint sa Sugar Board sang SRA nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Sunod sa kay Lacson, nakapagwa naman sang open letter si Valderrama nga nagakilala sang appointing authority ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya ginauyatan nga posisyon. Hindi manami nga hambalon nga mayara sang ginalantaw hindi paghilisugot sa mga grupo sunod sa kay Lacson. Tigaylo, dapat nga maghugpong kag dapat nga mangin solid. Ini man mismo ang mensahe kag labing tinutuyo ni Presidente Marcos suno sa iya ang mag-isa.
Ginapanugyan na naman ni Bacolod Mayor Abby Benitez sa Valderrama nga husayon ng anuman nga isyu sa tunga nila ni Ferrer. Sunod sa kay Benitez, yara na sa presidente ang bangin sa ginaduso nga revocation sa appointment ni Valderrama. Ginsiling damlag pa ni Ferrer nga siya ang ginprovoke ni Valderrama sa mga nagwa nga mensahe sa group chat rason nga iya ginuso ang pag-ukon ng revocation sa iya sininga appointment. Samtang nagapati man si Lacson nga may papel ang vice gobernador sa nangintikang sang presidente nga pag-reject sang importation sang dugang nga 300,000 metric tons sang kalamay sa pungsod bilang personal advisor sang presidente. Isa ka pagpangusisa sa karon ang ginapatuman angot sa resolution number 4 nga ginpagwa sang SRA nga nagatugot sang amo nga importation. Sa press conference sa Malacañang, ginsiling nga illegal ang amo nga resolution kag ang pag-convene sang SRA board wala sang pahanugot sang presidente nga amo ang chairman. It's not good to say that there is now a brewing disagreement between groups here in Negros Occidental. After all, we should be united. No? We should be solid for the sugar industry, and we're very thankful. Again, and I know si Vice Governor Jeffrey Ferrer played a part here, wherein the President denied the request to import 300,000 metric tons. No? So we have to give that also to Vice Governor Jeffrey Ferrer in his new assignment as a personal advisor of the President. So, nagtawag man si Mr. Valderrama and I said, please sort it out. No, can you talk to the Vice Governor and find out how we can move past this issue? We're all Negrense here. Let us try to move forward and work for the common good. Sa Good Vibes, sa Talisay City, mga street cleaners na nagaguyod sang kariton para mas-segregate ng daan ang mga basura. Ang mga waste workers naman kung nagapang-ukay sang basura, ginhatagan sang e-bike bilang mobile junk shop. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung lang tawon mo sa layo, pwede mo masalaan nga nagabaligya sang sorbetes, ini mga kababaihan nga nagaguyod sang kariton nga may mga disenyo. Ini sila mga street cleaners ng Talisay City. Ang mga unod sang kariton, mga basurahan kag sako para sa pagpain sa mga plastik, botelya, kaglaya nga dahon nga mga sagbot. Si Alma Okyas, 12 na katuig nga street cleaner sa Talisay. Sa una kuno ginasamo-samo lang ang tanan nga sahi sa basura sa ilang nga pagpanilig. Karon, ginapain na ini nila kag ginabutang sa material recovery facility. Sa sinikuno nga pamaagi, mas mahapos ang inatrabaho kay man tupad lang nila ang bulutangan sa basura kung may ginaguyod sila nga kariton. Sa una to, manilig ang mugin na sir. Nang ang basura, ibutangan tanan sa basurahan. Tingob tanan, samo, plastic man o botelya, dahon. Oo. Pero subong niya kami ari na niyo. Dogin na ano na nga i-segregate ang mga ano. Segregate na nga daan antes Ula sa basurahan. napain-pain na tanan. Oo. Pay kung dahon na. Makita mo botelya, isulod mo di ang botelya sa sako. November last year sa nagsugod sila seminar sa San Carlos City kag sa Peace Pond Plastic Project sa Binalbagan. Istorya nanday Dona Gardose kag Amilita Malakad sang una nagakasalaan pa sila gani kuno nga manog ice cream. Maligya kami ice cream. Pero sa balang kami nila, maligya kami ice cream. Sanday Anthony Lotrago, Rubilin Pertes kag Joseph Halyurina naman, mga waste worker o kung ang ginatawag naton nga nagapangalkal sa basura sa dump site. Sila mismo saksi sa nagadamo nga basura nga wala masegregate, gani mano-mano ang ilang pag-ukay sa basura. Diri sila abi nagapangabuhi sa basura. Ay, siyempre, sa kung dito, ang tanan nga baho, mano, gidya namon, niya mo. Haklo, bugid. Haklo, gidya namon. Kaya siyempre, o kayon, tanato namon, sir, kag isa-isaon, di siyempre, may ikap din na namon ang basura nila nga mga dunot na gid. Pero kung sa barangay na lang namon, sir, ang gin-segregate na lang gid nila, amo na, sir, ang amon nga kwao na lang. Hindi na siya, sir, sang ano nga baho gid. Subong, may ginadala na sila nga e-bike nga may kalargahan sang basura. Imbis nga maghulat sa dump site, makakadto na sila sa mga barangay kag didto mamakal sa mapuslan pa nga mga basura. Do kasubong lang sang mobile junk shop ang ila ginadala. Nangin posible ini sa bulig sang Wow Wala Usik nga kampanya sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Sunod sa kay Princess Balaan sa PPRCFI,
Ini ang ila pamaagi agud sa pagpanilo pa lang sa plaza sang syudad, ginasugura na ang waste segregation pati na sa kabarangayan kag para ipakita nga lalaki man o kun babayi pwede magpanilig o kun mag-drive palarehos lang. So sila na gina-introduce na gid ang gender lens nga makaya both bayi and laki, which ang goal sa project is integrate na siya sa city. Nga hindi lang gid dapat babayi ang kapanilhig kasi it's because it's the norm. So mobra na siya kalaki kag bayi. Hindi lang dahil lalaki lang ang gapanghapat kay makaya man ka babayi. But at the same time, ang innovations namon gin-mind gid namon nga hindi lang gender ang ginalantaw ta, of course the age man wala inclusivity sa tanan. Si Tatay Joseph nagaayo sa mga pamalay nga kuntani ang tagsa-tagsa ang mag-practice na sang waste segregation sa balay pa lang mismo. Magluwas nga makaganar pa ang tagbalay sa pagbaligya sa mga mapuslan nga basura, mangin mahapos man ang pag-dispose ni sa dump site. Ang buligan kami sa mga household ba sir? Kung ano na kamanong pa segregate nilang ilang basura, para nga ibaligyan na lang nila sa amon ng mapuslan. Ang di mapuslan mo lang makon sa Balik sa dump site. Sa landfill kung magbukas na. Partners ang wawala usik ang lokal nga panguluan sa Talisay City, PEMO, TUP Visayas, Kamsu, kag sendro sa sininga kampanya nga mapalapnag sa tag sa kapanimalay ang importansya sa pagbahin-bahin sang mga basura. Barb, ka namin ilang taon kay at least sa ila pa lang nga level na segregate na basura. Kagming, sa tutuod lang, ang waste segregation, medyo budlay gid man. Budlay gid siya. Pero baby steps Ang Barb, initanan ko nung learn nila sa San Carlos City nga ang model nila. Nakauna niya kapatigayon sa sininga tikam. Ang San Carlos niya sa mga environment niya. Nagpamuna gid sa permi. Kag amo itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.